ang Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:20. Mayong hapon naman sa ating mga pinalanggang nga mga tag para mati. Mapuro pa ang sa karon iya nga hapon. Ang aton man nga mabatsyagan sa sininga tinion. Kamusta din ang aton nga mga kaaksyon nga nagatutok na sa siniya nga adlaw. Siyempre, adlaw kita karon sang Martes, Marso 2, 2021. Nagihapon ang aton iya nga mga personnel sa Bureau of Fire Protection. Wala gid nagauntat sa pagpahanumdum sa aton angod sa mga kinahanglan naton iya nga himuon subong nga may ara sa ginatawag nga Fire Prevention Month. Kaya ang bulan sang Marso amo ina siya ang nagasabi pahanumdum sa aton iya nga mga kaaksyon. Labi na gid kay amuning mga panahon ang init bala. May ma-record nga mga grass fire, nasunog dra nga mga hilamon. Sunod lang ina sa ginhaboy nga upusang sigarilyo or kung ano pagidira. Hanglan naton nga maghalong-halong. Syempre, sa inyo dra nga mga nagasaksak sang kuryente dra ninyo. Di dra magdoble-doble ha. Kay amo ginakon kay isa ang ginahalinan. Papin pagid kon mapabayan. Para sa mga reported cases sa tungod lang sa gin-charge nga cellphone, nag-init, naglupok, pati bilog nga balay apektado, man nasunog man. Mayroon lang na po na ang mga kagamitan lang. Wala lang sang tao, bala nga maulamid. Kung may maulamid na gani nga tao, at kabudlay na ina. So, sige, sa mga ka-action nato, naman ang mga pahanumdum lang sa aton man nga mga authorities sa tagsa-tagsa naton iya ka mga pumuluyo tagsa-tagsa dira ka mga pamilya syempre. Hindi pagpabayaan sa inyo dira iya nga kabataan. Safety gid butang sa safety ang mga flammable dra nga mga bagay. And syempre inang posporo, lighter and other pagid na nga makakos iya sang kalayo. So, sige.
na-mention ko, kaya kita danay sa aton man nga weather forecast kay hibaloon man naton kung ano sa karon ang sitwasyon, ang kondisyon aton lakat sa nga panahon. Tungod ang northeast monsoon kung hangin amihan amo ni sa karon ang nagaapekto sa extreme northern Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao. Ang Western Visayas kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod naka-eksperyensya sa nga may paggalumon pa iyang nga kalangitan nga may pagpalanit pagpanalithi bangod ina sa easterlies ukon localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nagatundan sidlangan ang mabatyagan sa kabugusan sa isla sang Negros. Baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Na 5:58 kay nasing aga sa magbutlak man si Haring Adlaw kag magatunod ini mga alas 5:54 karon sa hapon. Ang temperatura diri sa aton ara nag-range sa 26 to 32 degrees Celsius. May magkapang paang sa karon ng aton iya nga mabatsyagan. So sige, halong-halong lang. Sa aton dira nga mga ka-aksyon, halong-halong lang kag ti dala na lang dala sa imo nga proteksyon agud nga hindi ka man matam-an sang too much nga kainiton. Ano bala ang mga dapat naton nga mga balantayan sa sinimanya nga tinion? Unahon naton ining may angot bala sa vaccine. May pila ka mga positive nga issue, may ara man sa nga negative nga issue. Kaling kay may isa diri ho, may isa ini ka report nga ginpagwa sa nga Department of Health ning may angot bala sa ginkumpirmar nga na-detect nga South African variant sang coronavirus. Anom inadiritanan ka mga persona ang nag-positibo sa South African variant. Ina karon isaysay kuman kung ano ini siya ang ginatawag nga South African variant. Kag syempre ining may issue bala kay even diri gani sa local do ano man sila do hindi man bala magpabor ining ginatawag nga synchronize sa mga travel protocol. Kaya ang DILG nagpagwa diri sa nga ilaman nga palayag gindepensahan kung ano man ang ila-apply at mga rason sa pagkakas ng travel authority kag quarantine requirements. So inakaron ang aton man nga pag-istoryahan samtang naga-monitor ka mo diri sa programa This Is My Life. By the way, bono wala pa ko kapagkilala ba? Naulihi pa. So mga hapon maging kaupod dinyo, ini si Inday ay talos temporaryo sa aton man regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. So sige, karon magahatag ko sa nga dugang pagid nga mga update sa national kito kadamo subong. Oo, kadamo sa mga issue sa karon sa national nga nagakabasahan ko bala. So ini ang aton man nga pagbantayan. Ari ho, ini may angot sa ginpagwa nga statement sa Department of Health man. Okay, may ara sang actually kahapon naka-report ako sini nga may lima ka mga persona nga ginbakunahan sa COVID-19 vaccine ang gindala sa hospital matapos nga nagbatsyag sang adverse effect. Ang iban may ara to sang allergic reaction. Ang iban ginaobserbahan pa. So subong ginpagwa naman nga statement sang Department of Health nga may ara naman iya sang 20 ka mga minor adverse events ang na-record sa una nga adlaw sa nga pag-roll out sa nga vaccine diri iya sa Pilipinas. So inagkaroon na idugang ko lang na siya. Idugang ko lang na siya nga information sa aton man mga ka-aksyon kag ina ang aton man nga pagabantayan. Sige, ano pa ang aton man nga mga i-share subong niya nga hapon sa inyo? Okay, diri man kita sa aton iya nga FYI portion. Ang aton nga topic sa karon ano kuno ang mga sinyales sang ginatawag nga toxic
ang isa iya ka relasyon. Hindi unhealthy ang isa iya ka relasyon, ina ang aton man nga pagaistoryahan. Kag syempre ang sulat man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, bantayan man ninyo ina, kay akon man iga-share. Isa naman ka nanay ang nagpadala diri sang iya nga sulat diri sa kay Tita Wilma. Kag syempre ang mahatag man nga ma-advise karon ni Tita We, akon man basahon. Kalakip na dira ang aton nga horoscope, aton kapalaran for today. Ano bala ang mga kapalaran naton sa subong man nga adlaw sang Martes. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, 1:29 na kita. Unahon akong danay ang akon man gin headlines sa national bala. Oo. Unahon naton ang iningin confirmar man sa Department of Health ang na-detect nga coronavirus variant nga na-discover sa South Africa. Anong gidiri ka mga COVID-19 cases sa Pilipinas. Ini ang gintawag sa UP Philippine Genome Center kag UP National Institute of Health bilang B1351 variant. Kag sa record sang DOH, ang anom or sa anom ka South African variant cases, 3 ang lokal, 2 ang returning overseas sa Filipinos, samtang ang isa gina-verify o kung gina-verify pa ang lokasyon. Medyo makaburubudlay ini. Okay, sa record pa, ang 3 ka local South African variant cases, tanan ini sila residente sa syudad sang Pasay. Ang 2 naman ka kaso, muning mga ROFs, ang isa iya ka 61 anyos nga babayi kag isa ka 39 anyos nga lalaki nga sa karon nagapabilin nga aktibo for COVID-19. Ang isa ka kaso muni ang verify pa ang iyang location pero na-identify na siya nga isa ka 40 anyos nga lalaki. Kaya naka-recover na ini siya sa COVID-19. So sa palayag diri sang DOH ang sample sa nasambit iya nga mga kaso sang sining detect for South African variant nga coronavirus. Ang ila sample ginkuha sang Enero 27 kag sang Pebrero 13. Kag diri na confirm nga sila ang positive for iya ka South African variant. Sa iluhan naton ini gamay lang ho. Magamahatag lang ko gamay nga update kay for sure kay nasang aga napagwa na ning information man pero naga-update lang. Kay sa pagbasa ko ni kaina 13 pa lang isubong 20. Okay. So, bali sa record diri sang Department of Health, nagsaka sa 20 ang mga persona nga nakabatsyag sang minor adverse events. Kasunod iya sa nga una nga adlaw sa rollout sang bakuna nga iya ka sa Novag. So, sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang adverse event o events ang na-record amo ang high blood, pagpalanakit sa part kung sa diin ginatublok ang bakuna, pagpalangatol, rashes, paglingin man sang ulo kag pagsuka. So ano ni ang pinaiya ka mga na-record man sa Department of Health. So ini tanan gin-classify sa DOH as common or minor adverse events. Wala sa ila sang wala man sang may gin-admit sa hospital kag sila ang padayon nga ginaobserbahan na manage kag pagkatapos gindala or ginpapuli naman sa ila etag sa kapuloy-an. Gin pa siguro man ni Vergere nga ang gobyerno diriya amuya ang mangin accountable sa sining
adverse events bala, ang mga serious adverse events nga mahimo matabo sa bakunahan hindi ang manufacturer. Kaya sa karon ti ang Sinovac vaccines ang yara pa for development and emergency use authorization. So sige ara sa gihapon sa gobyerno kag kun in case gid may matabo palayo lang naton kabay nga wala lang mga minor lang si government among handa ya nga mag panalo magsabat sang siniya nga mga problema. So sige, Action Radio Philippine Standard Time 1:34 na kita. Ang isa pa naton ka balita ining may angot man sa pagdepensa sang Department of Interior and Local Government o kun DILG. May kang tanan inibala sa desisyon nga pagkakas kag paghalog sang madamo ya nga health protocols kag requirements sa pihak nga ti existing pa or nagapadayon pa ang ining ginatawag COVID-19 pandemic. So sa statement diri ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, ginklaro sini nga ang RT-PCR test wala ya gin require sang or hindi requirement gikan sa national government apang iya sa local or kada LGU. Kay ti, di ba, if ma-remember naton ang madamo nga mga local government units ang nagpagwa sa ila nga tagsa-tagsa man ka statement agud nga isiling nga hindi namon niya pag-isundon. Hindi namon pag-isundon ang statement sa national or ang desisyon sa national nga maghalog na gid sang ginapatuman ya for travel protocols. Ti particular diri nga na-mention ang ginatawag nga RT-PCR test. Ang mga kaaksyon naton, ang una gid nga nagpagwa ang diri sa Bacolod. Example ko lang kita syempre taga diri kita taga Bacolod City, Negros Occidental. Ang sa Bacolod, ang si Bacolod City Mayor Evilio Nordia base man sa statement or paagi ini sa kay Councilor Israel Salanga, hambal ni Mayor mastik sa kung ano ang ginpagwa nga order sang local or sang iya yang mandate. Nga kinahanglan pagsulod diri sa mga ROFs, LSIs and other pa kinahanglan nga may ara sang negative RT-PCR test. Pagti ang requirement bala nga quarantine nagapabilin. Inayapang ano na sang kada LGU sang sining karon lamang kahapon. Nagpagwa man sang statement si Governor Eugenio Jose Lacson. Kag ti syempre gin-explain man niya ati do hindi gid ko sinaya pabor yang pangkakason na lang basta-basta ang tanan. O dapat ang RT-PCR test ara Japon si RT-PCR test kag ang requirement nga paidalom iya sa mandatory quarantine ti indi gid ina pagkakason sa Negros Occidental kag Bacolod kay amo ina ang ilaman nga mga ginahimo syempre nga precaution. Kay budlay na kuno ambal ni Gov budlay na kay ang kalabanan nga pag ang ginbasihan niya ang records sa Department of Health Region 6 ginbasihan niya ang records ng Department of Health Region 6 nga kung sa diin ang cases bala o ti nagdamo kuno hambal ni Gov. Ti lang tawo naton ang cases amo ni kadamo kung i-check naton mga ROFs mga LSIs ti kung kakasun ko na ang RT-PCR test kag ang quarantine possible dako na mas magdasig saka ang kaso sa COVID-19 diri sa Negros. Di dukanugon lang man diba sa mga effort. Pila ka bulan may ara sang lockdown, pila ka bulan nga nagantos man ang public. Sa isa lang kapisok balik naman saka. So muna ang concern ni Governor Lacson. That's why nga ti syempre
madamo man ang mga nag-talk negative about sa sining ginhimo yang desisyon sang DILG. Kay man do hindi do sa ilabla do ay do kasala maniman para sa mga LGU bala do kasala man siniya nga ikakason na lang basta-basta na lang kakason paano na namon niya karon niya mas secure oo tuod nga bala nga gina-consider man ang ginasiling nga pahalugan kay parang ma-boost ang tourism industry naman di ba mo ni ang target sa aton government pahalugan ang restrictions agud nga ang turismo diri sa Pilipinas amat-amat nga magkatibawas or magkapanumbalik ang problema naman dira kay ang mga LGU hindi man di magdali-dali magpasugot ano ayhan nga reklamo na sang publiko di ba sige pero doon nakalawigan gid ko to. Sige, diri kita danay ho sa statement man sa ang DILG sa liwat ginklaro sa DILG nga ang RT-PCR test wala or hindi ya requirement gikan mismo sa national government apang halin iniya sa kada local government units. Kay man ginhimo ini ni Malaya nga palayag matapos nga nag-question diri mismo si Vice President Leni Robredo. Nag-question diri angot iya nga akakaso ng mga travel authority nga akakaso na iya mga quarantine requirements. Amo nang question sa nga Vice Presidente. That is why nga nagpagwa man sang statement ang iya kay DILG agud nga maklaruhan maathagan ang tanan angod sa pilaman ka mga desisyon nga kumbaga pag-upo lang gani na pagwa damo na reaction ang iban gani wala pa na pagwa may reaction na sige so na balantayan naton kay for sure may ari gini sang mga another naman bala nga pag consultation. Pero sa bahin niya sang DILG isa ko lang kasugpon pagid ha. Ginklaro diri ni Malaya nga ang pagkakasang quarantine requirement ila inigin konsulta sa mga health professionals kag ginsuhestyon nga wala na sang traveler nga i-required pa nga paidalom sa facility-based quarantine. Muna doon nangin ang impact siniya sa mga tao naka-react man do hindi man do nagyambi man sila nga automatic nyo na pang kakason bag-o pa lang tagani nakaamat-amat tuti iya pa ka Sinovac iya pa ka bag-o pa lang ginakaabot ang iya man ka Sinovac nga bakuna ang gin-donate pati wala pa pihok ang mga masunod nga ginabakal nga mga vaccine san-o naman ayhan mag-alabot ina di ba kumadumduman naton ang nagligad nga mga palayag nga maabot sa amuni nga bulan tapos na atrasar or na delay ang tawo hindi naman maintindihan ang reaksyon. So muna ang mga balantayan naton iya nga mga balita angot man sa pag-abot sa sining COVID-19 vaccine dugang pagid nga mga doses for COVID-19 kag syempre ang issue sa karon angot iya sa ginatawag o mga travel authority kag quarantine requirements nga resulta man sa pag-question sa pila iya ka mga opisyal sang gobyerno. Kag syempre ining na-mention ko man kaina ang bag-o nga na-detect nga kaso sang South African variant cases. Action Radio Philippine Standard Time, 1:42 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby dira sa aton mga ka-action kay ato naman pag-aistoryahan ang aton iya nga FYI portion. Sige, ang aton nga topic, ano bala ang mga senyales sa ginatawag nga toxic ang relasyon. Apang antes. Ate na Dr. Pinoy, scoring ka.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay Action Radio Philippine Standard Time, 1:52 na kita, kag pabalik diri sa programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time, mag-share na si Inday Ann agot para sa akon man gin hambal kagina. Antes man ang pag-commercial. Ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, mga sinyales kuno may ari ko diri sa nakuha o 5 ka mga sinyales sang makonsiderar bala nga toxic ang inyo iya nga relasyon. Kay nga ako no, ang boundaries ng isa iya ka healthy kag isa man ka unhealthy nga relasyon, ang mahapos man lang nga malampuwasan. Apang mabudlay nga may baluan. Bisan iya nga may mga signs nga obvious naman la kaayo. Mahimo nga ti basi bala nga do
gambal ka lang, hindi liguro pero paraya sa iban sa nakitaan sa iban ti do karong nagidya gani ang pamangkot man. Paano kung mahibaluan kung toxic o kung abusive na ang isa iya ka relasyon. So para dira sa mga ka-action naton nga confused kung bala ipadayunon pa nila ang ila iyang relasyon o kung gusto lang mahibaluan ang mga red flags. So ari ang pilaman ka mga senyales. Number 1, kulang sa pagsalig. Ang ginasiling gani nga ang partner mo kuno amo nang dapat mo iyang tawo na pwede nimo nga masaligan. Di kung wala ang pagsalig niya, wala man ang pagsalig nimo sa iya, paano pa na mangin healthy ang inyo iyang relasyon? Pwede ka mangin vulnerable sa atubang niya kag dapat syempre mangin tig-apin mo siya. Diba? Pero inatanan hindi mahimo kon wala ka mo iyasang pagsalig sa isa kag isa. Ang ikaduha, hostile conversation. Suno naman yan sa mga eksperto, ang iban kuno nga formas nga kaangay man nga sa isang pag-istoryahanay, angay abi nagasinggitanay ka mo dira, o nagahabuyanay ka mo iyasang malain nga or mga masakit nga mga tinaga. May kun ka isa pa inablang ginapatupan kaniya kargong diba nga patupan ka iya kapin pagid kun babayi patupan sang lalaki as well as man kun babayi patupan niya ang lalaki diba. Wala na kamo na nga duwa iya sang nagahatag ano tawag na respeto bilang isa ka tawo. Magluwas pa diri magkabigman nga hostile communication ang silent treatment kuno nga ginatawag. Balang wala na kamuga sa pakanay nga duha. Kung kaisa pagid gamay lang nga mga problema, nagabasulay kamo inyo iya. Sometimes nag-aaway kamo yung nga duha sa tubang mismo sang pagkaon. Ito karong mana diba nga wala kamo hangpanay nga duha. So dapat may ara gid sa nga pag-insyendihanay kag mas maayo nga patapuson danay ang isa sa paghambal antes ka man dira ya mag-react sang imo man nga opinion. Pag hibaluon ninyo oy ano bala ang aton ano ang aton nga ginawayan nga duha nga nag-amuta sini. Kung pwede pa lang una ka na lang magpangayo sang sorry para tapos na lang dayon. Diba? Diba action Elray? Okay, ang ikatatlo. Yan, diba kay action Elray? Kinagatangho, gadyo dahil sa akon. Ka-relate gid sa sectional Marbe? Kaya action Elms ka, ano ka man ka-relate? Ay, wala ka pa wala ang sectional Mar. Gay po sipos lang siguro. Para daw ka, wala lang kuno abi. Okay, ang ikatatlo. Controlling behaviors. Uy, ang isa bala ka tao kung ara ka mo sa isa ka relasyon, wala sang kinamatarong ang imo iya nga partner nga kontrolon niya kung ano ang imo nga ginapatihan. Kung sala man ang iya nga pagpati, hambali lang siya pero hindi kasi ling niya nga dapat amo ni sundon mo ho. Hindi ka mag-amuna sa iya. Kaysa sang una pa lang yan nahimo ina na iya nga amo na ang iya nga pagpati. Kung gulpihon mo na siya, resulta lang na away ka mga duha. Diba? Mas maayo nga kung ay ara giban ka mo binga duha nga wala ka mo yan naga-insyaktuhan na sa inyo nga opinion, do nga may isa sa inyo nga correct gid man. O i-explain lang sa iya nga aamo na iyang imo nga pagpati. Kung hindi siya, ti respetuhan na lang. Wala ka na dapat, hindi mo na dapat pagibuon niya nga i-control mo ang iya nga pamatasan. Ang iba naman gani, isa man sa mga pamatasan nga dapat kuno bantayan amo ang mga pamahog bala sa financial stability kag oras sa mga kabataan. Sa pamilya naman iniya nga ginatawag. Kay man kun kaisa na amo man ni ang rason kun nga may pila ay katawo nga nagapabilin bisan nakita na nila nga unhealthy na hindi na sila happy sila relasyon. Bangod man kay nakitaan nila nga ang ila yang
syempre, may mga kabataan na kamo tapos ipabayaan nyo tungod lang kay amo na may hindi na nami ang inyong relasyon. So do amo ni ang nangin kumbaga paon para yang hindi ka mo or hindi ka magbulag sa iya sa piyak nga may nakitaan ka na may madamo ka na nga may madamo na siya nga nahimo sa imo nga mga negatibo. Dapat hindi na yang hilimuon. Kung carry pa man lang, hindi na dapat paghimuon. Agud nga, hindi man magresulta sa kalainan. Kiti syempre, ang inyo dra nga kabataan, nakakita man na sang sitwasyon. Ang mga gagmay, pasubong nga mga kabataan, dasig na ba na makanotice? Abi nyo, ang pila pa lang, 7 years old, 8 years old, makitaan nila nga nag-aaway ang parents, mabatsaga na nila, ma-feel na nila nga nag-aaway. Kantik bula sa pakanay, bisan tuod nga naga-istoryahan na gid man abi, pero ma-feel sang kabataan nga may something nga sala syempre. So muna dapat no, amo na ang isa man ka palayag sa mga eksperto na dapat hindi ka mo hindi pag-i-control ang pamatasan sa nga imo ya nga partner. Nga gusto mo ikaw lang dapat ang patihon. Kay ti galid ginatuod for a unhealthy relationship. Ang ikaapat, masami nga pagbinutig. Magagmay madra o dalagko, tandaan nga ini ang makaguba sa kredibilidad sa imo yang nga partner sa pagligad sa panahon. Gani, kung magbinutig da siya sa imo, ina senyales nga syempre wala ka niya ginarespeto bilang partner. Kay tungo dapat honest siya, 'di ba? Nagabinutig. Ito pareho lang ni sila gasugpunanay ni sila sa kulang sa pagsalig. Ang number 1 ko kaginangagin mention. Muni, butig kag kulang sa pagsalig. Lead naman kamo dayon, bulagay kamo nga duha. Ano lang kung magnobyohanay lang kamo, or na kung may pamilya na kamo, may bata kamo, kaluluoy ang inyo yung nga kabataan. So dapat amo ni ang mga balantayan man. Kag ang ikalima, puro lang baton, wala kay mo yasang ginabalik. Hindi man sa financial nga aspeto, kundi dapat kuno ang relasyon hindi lang nagalibot sa kalipayan sing imo yang nga partner. Syempre, dapat kamo duha may iya kanya-kanya yang diskarte kung paano mapahalipay ang isa kag isa. Di man na siling yang tungod babayi ka, ikaw lang dapat ang i-surprise, diba? Dapat ikaw man mismo nga babae, mangita ka man, mamensar ka man kung paano ma-surprise ang imo yang bana or ang imo dira nga nobyo. Karong lang nga si nobyo lang tanan or si bana lang tanan ang mamensar. Relate si action na Nelmar. Ag si action Elway. Ginabuligan ta kung wala nga duwa ha. Dapat suportahan nyo ko. Okay. So, amo na no, dapat patas. Patas kung maihatag siya sa imo. Hindi man siling nga kung maihatag sa imo, agad-agad mahatag ka man or kinanglan i-push mo gud imo nga self bisan wala ka na dira mahatag ka man japon. May other man alternative para iya nga maka balik ka sa ginhatag niya sa imo. Okay? Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:02 na kita. Hagam yato na mga ka-action ng aton iya nga FYI for your information sa subong iya nga Martes sang hapon. Kabay nga makabulig na sa inyo labi na gid sa mga magkarelasyon bala nga naga-experience ng kaangay nga mga sitwasyon. Agod nga samtang temprano pa ti amat-amat na. Samtang temprano pa kung pwede pa lang maistoryahan nyo na nga duwa agod iya nga mapabalik sa manami or healthy ang inyo nga relasyon. Okay, this time sa aton mga ka-action standby tungod magabasa na si Inday Ann sa nga sulat man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma.
Apang sa aton mga ka-aksyon gali ha, ang inyo dala karon nga mahatag man nga advice. Ang amon nga text hotline 0963-7570874. Sa liwat 0963-7570874. Dira ka mo message sa inyo yang advice sa aton letter sender sa akon man pagabasahon nga sulat. Kag syempre pwede man sa amon yang via Facebook Live. I-search lang Action Radyo Bacolod. Kagti pangitaon mo man dira ang This Is My Life nga among subong ang naka-on live or na FB Live namon sa suwong nga hapon. Kag dira pwede ka padala sa imo yung mensahe, pwede ka makapadala sa imo nga advice sa aton letter sender. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Okay, ang aton nga letter sender nagpatawag lamang ini sa kay Estela. Kagang sulat ni Estela nagasining, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Ako gali si Estela, 44 anyos kag isa ka single mother. Bangod nga napatay ang akon bana, 18 ka tuig na ang nagdigad, kag ginbilin sa akon ang nagaisahanon namon nga bata nga lalaki, nga sa karon isa na ka 21 anyos. Halin sang elementary to first year high school tita, may nagakadala sa honor ang akon nga bata. Nga sobra ko naman ginapasalamatan bilang isa ka iloy nga isahanon nga nagpadako sa iya. Apang tita, nanutisyahan ko nga amat-amat nagnubo ang iya grado, nga akon man ginkatingala. Sa klase sang una tita, permi siya gakadala sa top 3, pero kulpi na lamang nagbago ang standing niya. Sa sobra ko man niya kabalaka, ako na mismo ang nagkanto sa eskwelahan, kag didto ko nahibaluan tita we nga permi siya gali absent. Wala ko kahibalo tita sa karon kung paano ko siya istoryahon, tungod hindi ko man siya gusto nga akikan, bangod basi magrebelde pagid siya sa akon. Nadiskobrihan ko man tita we nga naluyag siya sa isa ka Japayuki, nga mas may edad sa iya sang 5 ka tuig. Inigali ang rason tita we kun nga may bag-o siya nga mga alahas, kag bag-o man ang iya permi nga bayo, bangod may nagasustento sa iya. Sanggin kumpronta ko siya, nag-ako man siya sa akon tita, dala ang pagpangayo sang pasaylo. Pero ginpahayag niya tita nga palangga niya ang babayi.
ugaling kay masubo para sa akong bahin tita. Sang isiling sa nga ako nga bata nga hindi na niya gusto mag-eskwela. Bangod gusto na niya nga magpuyo kaupod ang babae. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Estela. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2 sa utso na kita. Kag amuyan to mga ka-action ang sulat man nga ginpadala diri sa aton sa Isaya ka Iloy. Kay Ma'am Estela, ang iya nga problema, ti syempre ang iya nga bata, laluyag sa Isaya ka Japayuki, nga mas may edad sa iya sang 5 ka tuig. Isunod diri kay Ma'am Estela, ano ba lang pwede niya kuno nga himuon sa iya sitwasyon sa karon. So sige, sa aton mga ka-action, bukas nga mong text hotline sa inyo diri nga ma-message karon nga advice 0963-75-70874. Kag syempre, pwede man kamo sa amon iya via Facebook Live, i-search lang ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag pangitaa lang dira ang naka-live sa karon nga. This is my life. Kay pwedeng gid kamo dira magkapadala sang inyo yang nga advice. Sa ako nga pagbalik, standby kay pagabasahon ko man ang mahatag yang nga advice ni Tita Wilma sa aton man letter sender sa subong nga hapon. Sa ito na rin ang kautulan ay pagkita sa limasog. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang. Hapon sa aton mga ka-action nga nagatutok via Facebook Live. Sa kay Sir Alex Puentes, thank you so much sa star. Sa kay Marie Reed, diba? Reed. Mayong hapon, listening from San Diego. Shout out sa Reed. Kanya Reed. Family sa Silay, sa St. Francis Subdivision. Thank you and stay safe everyone. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, keep safe always and God bless. More power. Kay Sir Alex Montasa, kay Sir Noel Amar, mayong hapon. Kag mayong hapon man dira, ay good day lang gali. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Si kay John Seva Pabilona, tamyaw ko lang family Pabilona Seva, Nicor, kag si Ritz John sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Okay, si kay Sir Noel Amar, balaan ko dayon imo nga message, sir. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Kay Amor Malayang, mayong hapon, nag-monitor dira sa Hagimet, La Carlota. Miss Atia Kim Iriman, nga nag-monitor dira sa Banwasang Marshall. Thank you so much. Kay Sir Martin Aliling, kay Vivian Pondales Gumban, mayong hapon. John Antipatia, mayong hapon, greet ko lang asawa ko nga si Diday sa Banwasang Isabela. Kay Ma'am Virgie Olpinda,
naga-monitor ko no. Tamyawa man di mga friends na mo nagapamati diri upod sa akon sa Myceline Homes. Sige, sa mga friends mo da Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon dira sa inyo kaghalong. Kay John Antipatia family ko no dira sa Isabela. Kay Sir Louis Sanchez. Mayong hapon. Kay Ma'am Jean Oy Cesar, mayong hapon man. Kay Ma'am Carol Montoya, nga naga-monitor dira sa Quezon City. Always man nagatutok sa This Is My Life. Salamat, Ged. Kay Ma'am Ann Bella, good afternoon. Have a blessed and happy Tuesday. Keep safe always and God bless. Kay Donna Robles Prodigalidad, good afternoon. Naga-monitor sa San Diego, California. Kay Christine Minyes Villalobos, mayong hapon. Kay Christian Roa, kay Remy Serbo, good PM. Good afternoon, watching from Stark Tower, Christopher Redfield. Sakay, wala ko yung may ginapabati-batian niya. Ara lang to ya sa parts ng FYI, kagina. Sakay, Donna Robles sa Prodigalidad. Thank you so much. Salamat, gid mama. Okay. So, kay Sir Robert Roma, thank you so much, man, for the star. So, kay Elmer Itones Regalado, mayong hapon. Kay Ma'am Len Malabon, good noon, Inday. Happy birthday sa akon anak nga si Mark Joseph Mate. Okay. God bless. Salamat, Ged. Happy birthday dira kay Mark Joseph. Kay Marjorie Impress, good PM. Always naga-monitor dira sa Gardenville. Tamyaw niya lang ko ng family Impress sa Paunal Kag Obreke. Salamat, Ged. Okay. Si Sir Robert Roma, thank you so much for the star. Kay kay Antonio Ruby Jr. From Barangay Rumirang. Salamat. Kay Mike John sa Moldes Sava, mayong hapon. Monitor ko diri sa Moises Padilla, tamyaw ko lang Buylugan Brotherhood. Salamat. Mabuhay Action Radio. Kay Ma'am Inday Blaza, mayong hapon and thank you so much. Standby dira sa aton mga ka-action. Okay, may basahon pa ko. Kagpadalaman ka mo sa inyo yung advice ha. Do dinaya na karon wala nyo kung pasahan di advice ha. Okay, standby. Kag salamat sa inyo nga pagpadala diri sa mensahe. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging Okay, pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. By the way, happy birthday sa kay Action Alvin Grava. O, Papang Alvin din ka. happy birthday dira si mo, sir. Danay sila nga duwa ni Action Eric. O sa Bernes. Buwas. Ano gani buwas ng March 3? Or 4 na si Action Dale. I forgot kung daw 3 na ba si Action Dale mo? Action Dale message ko di gani. Sunod na sila nga 4. Kay man si Sir Fred, Action Fred, March 5. Isa-isa kasi mana bongga. Bongga ang mga celebrations ng amon nga mga kaupo diri sa Action Radio. But subong nga adlaw, happy birthday dira kay Action Alvin Grava. Ang Alvin, wala gid dada. Char. Okay, mayo nga pon kini by the way danay sa kay Sir Azuzena Cordova nga naga-monitor ko no pag-greet niyang family Cordova kag family Fajardo dira sa syudad Santa Lisay. Pero siya naga-monitor sa bahin naman isang Germany. Salamat gid Sir Azuzena Cordova. Okay, this time, tiyo naman sa pagbasa sa advice nga mahatag ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong nga hapon, sa subong man nga adlaw sa kay Ma'am Estela. Mayong hapon sa imo Ma'am Estela, ang imo nga problema party sa imo bata nga nagaedad na sa nga 21 anyos kag naluyag sa isa ka Japayuki nga suno sa imo, ang rason nga daw naapektuhan na ang iya pag-eskwela. Sa imo dira Estela, sa edad siguro sa imo nga bata ang mahimo na lang gid naton para sa ila amo ang padayon nga pagiya paagi sa mga laygay
nga mahimo naton ihatag. Tungod sa edad sa imo nga bata, makasiling kita nga mayara na siya sa nga kaugalingon nga paminsaron. Kag siguro nakahibalo naman siya sa mga konsekwensya sa nga iyang nga mga ginahimo. Husto ikaw nga hindi nimo dapat pagkomprontahon ang imo yang nga bata kay basi maglain pa ang sitwasyon. Ang mahimo mo na gid lamang sa nasiling ko na ang padayon nga paglaygay sa iya. Siguro, pwede mo siya mahambalan nga bisan na padayon ang ila relasyon kay suno sa imo, palangga gid niya ang babayi. Kung mahimo, hindi lang niya pagpabayan ang iya pag-eskwela. Ipaidyande sa iya estala nga kung makatapos siya sa pag-eskwela, makabulig ini sa iya kung magpangabuhi na. Hindi naton abi ma-question ang balatyagon sang kabataan kay hindi man kita makapili kung sino ang ila maluyagan. Kumbinsihan na lamang siya nga ipadayon gid kag hindi pagpabayan ang iya pag-eskwela. Kag siguro dapat nga mas maintindihan niya man nga makatugas ang kasakit kag kasubo sa himubahin kung mapaslawan siya nga makatapos iya sa pag-eskwela. Ipahangop gid sa iya nga ang pagtapos niya sa eskwela amo gid lamang ang mabilin mo bilang resulta sa imo pagpalinguha bisan ikaw isa ka single mother. Lauman naton nga marealisar ini sa imo nga bata kag magabag-o pa or mabag-o pa niya ang iyang attitude man sa pag-eskwela. Siga mo yato ang sulat advice nga mahatag man ni Tita Wilma kaya sa aton letter center. Kaya syempre may pila man ka mga nagpadala diri sa ila nga mga text message nga ma-advise sa kay 1772 para sa letter sender istoryahon niya ang bata iya nga dapat mag-eskwela gid siya anay kay para mana sa mayo nga future nila sa girl ang pagtapos niya sa kurso. Sige, salamat gid utod imo nga message ma'am or sir dira 1772 anong imo inga pamangkot. Anyway, thank you so much, kid. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:26 na kita. Kag sa liwat manamo nga salamat sa pag-participate man ninyo. Ang iban wala pa nakasulod. Naga-loading nga ako, nga ginauyatan nga cellphone. Well, anyway, sa liwat salamat gid sa kay Ma'am Estela sa pagpadala sang iyang sulat diri sa programa This Is My Life. Kag syempre sa mga ka-action man dira naton nga naga-monitor man. Kung gusto ninyo nga magpadala man sa inyo yung sulat, pwede gid. Pwede sa akon or pwede man sa kay Tita Wilma. I-search lang ang kay Tita nga account Wilma Antopina Sugaton. Pwede man sa akon ang defensor. Okay? Ariho, may nag-message diri si Sir Azucena Cordova. Advice mo lang sa iya kahit may nobya siya, sige lang sa pag-eskwela. Tama man may nobya para inspirasyon niya. Di kabigon ko nga inspirasyon iya palayag or ang para naman niya sa opinion ni Sir Azucena Cordova. Kay Ma'am Marjorie Impress, hindi iya lang pagpabayan na miss an kag always laygay na lang ang mahimo. Sakto gid laygay nga sa kabataan para yang syempre hindi man siya mag talang-talang bala sa iya mga desisyon. Okay, sa liwat, salamat kid sa inyo nga pagpadala sang advice. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. And this time, tiyo naman sa pagbasa sa aton iya nga
horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Martes, Marso 2, 2021. Unahon naton ang mga Pisces. Pebrero 19 tubtob Marso 20. Bisan yara ka lang sa inyo dira balay Pisces o sa mga babayi dira or mga asawa bala. Uy, mag-suksok ka dira isang manami nga bayo. Kay man kung nami kuno ang imo bala nga bayo. Nami man sini kay man do ginaganyat niya bala ang good feelings. Kay puro man mga manami ang mga bagay ang imo nga ma-experiensyahan. Pero hindi dira pagipatulan ang mga nagahungod-hungod gid bala mang hilabot sa imo. Gapangguba-guba gid sa imo yang nga modo, hindi pagsapaka. Si Tita We pa hindi pagsapaka. Napuha ko man. Okay, sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 58, 15, and 43. Red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, magpangita dira Aries ang mahapos nga paagi. Para yang madasig man matapos ang imo nga obligasyon. Uy, sa mga Aries, ay manghagad ako no si imo date. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Mabaton nimo sa karon Taurus ang kabilugan nga benepisyo nga imo yang ginapangita. Tiun man subong Tauruso kung nagaplano ka dira magnegosyo. Do ini ang tiun para iya sa imo. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 59, 15, and 45. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Enjoy ka sa karon, ilabi na gid iya sa imo dra nga himata nga madugay nga napahilayo sa imo. Hidlaw gid kumbaga. Pero sa mga Gemini, alungan ang ikaayong lawas ha. Mga nagapanigarilyo dira kag nagainom sang alak o i-minor lang. Kumbaga buhin-buhin nilang, hindi pagpatami. Kay manti dapat concern sa ikaayong lawas. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 26, 49, 55, and 11. Sandalwood brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kung may focus ka dira Cancer, amoy na ang manginyabe sa pagpatimpong, pagpanami pagid sa imo yang ikasaran. At syempre sa mga Cancer, kung pwede pa lang, hatagi dira atensyon ang mga nagkalabilin dira nimo nga mga ulobrahon. Kung nagsiling ka kagapon nga buwas lang na, at pagkabuwas wala na tapos, at buwas karon ay maresulta sina. So dapat kung nagambal ka nga tapuson mo na lang. Para wala ka na sang problemahan. Iwan kung kaisa mo nang ginahimuta nga nagambal kita bala nga abwas ko na tapuson. Pagkabuwas may other ka naman nga ulobrahon. Paano mo na maobra? Kaya ginhambal mo pa nga buwas mo pa sa obrahon. Hindi, pondo. Pondo darang imo yung mga ulobrahon. Okay, sa mga Cancer. Lucky numbers 33, 26, 48, 15, and 51. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22.
pili ang gusto nimo kag hindi ya akon ano dra ang ginasuhestion or ano dra ang ginamando sa nga iban nga tawo sa imo. May ara kaya sa nga kaugalingon nga paningdugan. Panumdumon mo, kaugalingon mo ya ang concern sina nga mga bagay-bagay. So, dapat ikaw ang may final say. Hindi pag isalig sa iban. Diba? Okay lang mo na magpangayo ka sa nga opinion sa iban. Pero mas dapat lantawon mo. Okay man ang ilagin hatag sa akon nga opinion, pero mas mayo man ang akon nga opinion. Diba? Kung baga, wala man sa nga malain kung itry mo man nga ikaw ya mismo ang mag-push sang imo nga decision, sang imo nga say. Diba? Para nga mabalaan mo ang resulta sina kaayuhan para naman ya sa imo nga bahin. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 53. Ice blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34 na kita. Sa akon nga pagbalik dugang pagid naton nga mga horoscope sa subong iya nga tiniong. Pangantes, Yari Anay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon,
hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa...
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita kag pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon inyo kaupod ini siya Indayan. Okay, aton pagasugpunan, baka nabilin pa naton iyang horoscope. Sa iluhan naton ang sa mga Virgo, Agosto 23 to Setyembre 23. Posibleng mangin malipayon ka sa pihak sa mga pagduda sa karon iya Virgo. Siguraduhon dira danay ang imo yang ginabatsyag sa karon kay basi bala matesting dira ang imo yang ikasaran. Okay? Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 26, 49, 13 and 33. Obi purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra na hangpan or sa mga Libra Setyembre 24 tubtob Oktubre 23 na hangpan mo sa karon Libra ang ginatawag vibrational reality. Ang mga tanandra bala nga mga imo ya gintanom kuno amat-amat ina nga magabunga. Okay? Sa mga Libra, hulat-hulat lang Kaya kung ikaw kuno tawo may ara sa nga gintanom, di may ara kagid sang anihon. At kung ang ginatanom nimo kaayuhan, syempre kaayuhan man ang balik sina sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 43, 36, 29, 51 and 11. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, mayara ka sang vibration halin sa inner being na magahatag sang conviction sa imo kabuhi Scorpio. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 26, 48, 55 and 11. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Uy, ma-experiensyahan mo subong Sagittarius nga nagalapad ang imo yang ideas, ang imo yang mga ihibalo. Kag dira imo man nga mapalayag ang imo sa karon yang ginabatsyag nga kalain sang buot nga mo man ang magaresulta agud nga mangin mamag-an ang imo yang pamatsyagan. Kay di ba kung ang isa kuno ka tawo nga may ginabatsyag dira kaugot abi ay kung halay mo na kuno nga pamensaron, halay mo na nga hindi mo wala ka sang sugiran or hindi mo pag-imunuhon ng imo gin kainitan, mahimo lang na nga mag everyday galain ang imo yang modo. Diba? Kaya nagaka-apektuhan sina ang imo yang pamatasan sa kada adlaw. So, sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 46, 59, 13, and 32. Ivory white is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Naano to siya? Malipayon ka sa karon Capricorn, bangod epektibo dira ang o kung bangod ina sa epekto man sang ekspresyon sa mga idea. Ipasalamatan mo na dapat bangod syempre sa mga nagbulig man sa imo. Hindi man pagkalimti ang mga nag-share dira sa ila ideas para yang ikaw mismo magka-come up ka sa imo nga plano. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 48, 12, 22, and 46. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18.
Ang kabuhi Aquarius amo na ang fulfillment sa imo yang nga mga desire. Magpasalamat sa mga tawo. Mga tawo dira lang nga nangintampad sa imo. Sa pihak sang times abi nga wala-wala kagid. Ara sila iya nga nagabulig sa imo. Ara sila nga nagagiya sa imo. Syempre nagapanguna dira imo ginikanan, imo pamilya, imo mga abyan. So ina dapat mo pasalamatan sa kada adlaw. Agud man nga ti syempre mangintayuyon ang mga kaayuhan nga imo iya nga mabaton. Kag syempre sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 56, 49, 13, and 35. Squash yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:48 na kita. Kag inyong ginpamatian ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong iyang hapon. Martes kita sa Marso 2, 2021. By the way, sa mga ka-action naton nga nagpadala sa ila nga mga mensahe paagi man sa text message, halin sa kay 2274 ho. Ayong hapon inday-an naga-monitor kami diri sa program mo. Tamyaw ko lang Randy, si Nunoy nga naga-inom kuno sang kape. Sige, samtang naga-monitor. Salamat kaayo. Sige, madamo man nga salamat sa pagpadala diri sang inyo yang message nga naga-monitor kamo sa subong hapon. Sa kay 2621, good PM indayan, tamyaw ko family, ano yun siya? Talidano, kay Jeros, Troy Lasio, Ante Fe, kag Tay Tito, Nay Raquel, kay Andot, Tatay Dudoy, Himotra, ang gapanamyaw ko no si Joy May. Sige, salamat tira si imo Joy May na naga-monitor. Okay, sa kay 7419, tamyaw ko si Papa Fred Alvarez. Ara ko no sa may kadiiniman, Kanson. Upod nila si Mama Tina kag si Nanay Milet kag ng Janjan Sipil sa Hanover Store, La Carlota. Sige, salamat gid 7419 sa imo yang pag-monitor sa subong nga hapon. Okay, ang sugpon gali ni 1772 siling aslang ko kung dugay pa ko na makabalik si Tita We. Naga-emote ko no si Boy Suki nga tagpalamati ni Tita Wilma. Medyo malawig-lawig pa ang bakasyon ni Tita We. Di lang danay si Indayan. Okay man na. Di lang danay si Indayan kay si Tita We ti nagpa-relax pa danay. Okay? Kay Ma'am Yvonne Boychar, by the way, mayong hapon, nag-share man siya sa iya nga face, sa iya kaugalingon nga account sa aton man nga Facebook Live. Sige, madamo nga salamat dira sa imo Ma'am Yvonne Boychar. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Mahatag lang ko gamay lang nga update sa aton man nga cases diri sa Bacolod kag Negros Occidental. For COVID-19 cases naton, ang Bacolod may ara karon sang bag-o nga kaso, 7 kabago nga kaso for COVID-19 ang Bacolod. Sa diin may ara diri sang 71 ka active cases naman. Ang Bacolod sa karon may ara sang kabilugan nga 5,834 ka kaso or 5,834 cases. Ang recoveries may ara sang duha. Ay kanami ka, very good. Kabay nga mag-amat-amat na ni Pweta naton nga magpulo na siya, mag-20 na siya ang recoveries hasta nga matapos na gid ni nga wala na gid bala sa nagapabilin nga active cases. Okay. Ang sa Bacolod may duha ka recoveries nga nagdala ini sa kabilugan nga 5,577 kag ang manami kay wala isang record of
bag-o iya nga napatay. Meaning, nagapabilin sa gihapon sa 188 ang death toll for COVID-19 sa Bacolod. Ang Negros Occidental naman, may ara sang bag-o nga cases. Napulo ka mga COVID-19 cases. Kag ini ang nagdalaman sa kabilugan nga 6,810 ka mga COVID-19 cases sa bilog naman iya nga Negros Occidental. So pray naton liwatan nga kabay amat-amat na gid ni nubo. Nga madugangan pagid ang mga recoveries kag ti wala na sa may ma-record nga napatay. Kag syempre hindi na maglambot pa tugtog pila pagid ang cases diri sa aton ya. Okay? Action Radio Philippine Standard Time alas 2:53 na kita. Sa siningan tinion up din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, and this time, para naman yan sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Okay, si Inday ay mag-paalam naman. Mag-say goodbye naman sa subong iyang edisyon sang This Is My Life. Apang antes, diri kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Psalm chapter 143 verse 8. Let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for to you I lift up my soul. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, hindi naman ang inyo alagad nga nagtalos temporaryo, ini si Inday Ay. Nagapasalamat sa aton nga mga ka-aksyon nga nag-monitor sa subong yan nga program sang This Is My Life. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!